present. You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Higala, mayong buntag diha kanimo ug welcome sa atong programa, ang Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ginahatod kanimo sa mga kaigsunan sa Dumaguete City Cornerstone Baptist Church ug sa Bais City Fellowship Baptist Church. Ako si Pastor Epafras Acar, kasamtangan pastor nining duha ka iglesia. Malipayon sa pagpaambit kanimo sa pulong sa Dios nga adunay katuyuan o tumong nga unta ikaw makadawat og kahibalo, kahayag, pagsabot, ug eventually, niyan ang kaalam nga gikan sa Dios. Kini man gud ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, nagabunga kini og pagtuo, pagsalig diha sa Ginoo. Ug sa diha nga kita mag-ila kaniya, modugang ang atong kahibalo, di lamang mahitungod kaniya, kundili magadugang ang atong kahibalo niya. Atong tumanon ang iyang mga sugo, ang iyang mga pulong, ang iyang kabubut-on. Ug sa diha nga kita nagatuman sa iyang kabubut-on, higala, makaangkon kita og kaalam. Daghang mga tawo nga dunay kahibalo, apan wala sila'y kaalam. Ngano man makahibalo kita nga wala sila'y kaalam? Tungod kay wala nagbag-o ang ilang mga pamatasan, ang ilang mga kagawian, ang ilang lifestyle sa gihapon maiyaiyahon, adunay kasina, adunay garbo, ug adunay kapungot o kasuko. Dinhi sa Balaang Kasulatan, sa diha nga si Pedro naghisgot mahitungod sa katungdanan o pribilehiyo sa mga shepherds or mga kapasturan, diha sa Naunang Pedro Kapitulo 5, sugod sa bersikulo 1 hangtod sa 4, sa tapos niya nga nadasig sila nga magpadayon nga magpangalagad diha sa Ginoo nga adunay sincerity o adunay integrity, iyang gitudloan na usab ang mga miyembro o ang mga karnero. So, taman lang kita, higala, sa bersikulo 7. Nagkanayon ang Balaang Kasulatan, Naunang Pedro Kapitulo 5, bersikulo 5 hangtod sa 7. Sumala pa dinhi, "Ingon man usab kamo nga mga batan-on, managpasakop kamo sa mga magulang ninyo. Oo, kamong tanan, magbakos kamo sa pagpaubos, aron mag-inalagaray ang usa og usa. Kay ang Dios nagabatok sa mga palabilabihon, apan nagahatag sa grasya sa mga mapaubsanon. Busa, magmapaubsanon kamo sa inyong kaugalingon sa ilalom sa gamhanan nga kamot sa Dios, aron kamo ikatuboy niya sa igo gayod nga panahon, nga itugyan ninyo diha kaniya ang tanan ninyong mga kaguol, kay siya magabantay kaninyo." Hinaot ang Ginoo magdugang og panalangin sa mga pulong nga atong gibasa. Alang ni Pedro, mahinungdanon sa mga miyembro ang magmapainubsanon. Adunay humility and submissive spirit. Ato makita dinhi nga si Pedro, human nga nakadasig sa mga magbalantay or pastors, iya na usab gitudloan ang mga miyembro o ang mga karnero. Ug ang giuna gyud niya nga gitudlo mao ang pagka mapainubsanon. Humility, submissive attitude in spirit, importante, mahinungdanon alang sa mga Kristohanon. O kamong tanan, magbakus kamo sa pagpaubos, aron mag-inalagaray ang usa og usa, kay ang Dios nagabatok sa mga palabilabihon, apan nagahatag sa grasya sa mga mapaubsanon. Kining humility, usa ka cloth, or maingon nato, usa ka bisti ang humility. Ako nagatuo nga si Pedro, naghinumdom siya sa iyang kasinatian dinhi sa Juan Kapitulo 13. Di ba sila si Pedro og ang kaubang mga apostoles atua didto sa upper room, og nga wala gyoy nagpanghugas sa tiil sa ilang mga kauban? Batasan sa mga Hudiyo, higala, nga kung ikaw ang host, ikaw mokuha og, maingon nato, labador, butangan nimo og tubig, og magkuha ikaw og tuwalya, and then imong hugasan ang tiil sa imong bisita. And then, human ni ana, imong trapuhan ang ila mga tiil. Tungod kay didto sa Palestine, wala pa man ta kaadto, sumala sa atong mga nabasahan, it is a dusty, sandy road. O, dunay abog, dunay balas, nga ang mga tawo sa diha nga mulakaw sila, magpabilin ang abog sa ilang mga tiil, og nga sa diha nga mosulod sila sa mga balay, daghang abog, ang tagbalay mao'y mohugas sa ilang mga tiil. Mao kana ang gibuhat ni Ginoong Hesus didto sa upper room. Og matod pa dinhi sa Balaang Kasulatan sa Juan Kapitulo 13, sa bersikulo 4, "Mitindog gikan sa panihapon og mihubo sa iyang mga bisti, og mikuha sa usa ka pamahiran og iyang gibakos. Unya iyang gisudlan og tubig ang dulang," maingon nato labador, "og gisugdan niya ang paghugas ang mga tiil sa mga tinun-an, ug sa pagpahid kanila sa pamahiran nga iyang gibakos." Kato bang pamahid or tuwalya nga gibakos ni Ginoong Hesus sa iyang lawas, nagasimbolo kato sa iyang pagpaubos. Ikadua, nagasimbolo sa iyang pag-alagad or servanthood. Atong makita dinhi nga si Pedro nakahinumdom ni ana. Ang maong object lesson nagtapik, nagkupot diha sa iyang hunahuna, sa iyang kasingkasing, sa iyang pagbati, sa iyang personalidad. Nga buot niya ibilin kini sa mga batan-on nga sila magpasakop. Una, magpasakop sila, matod pa dinhi, sa mga mas gulang. Ikadua, magpasakop sila sa Dios. Dili sila mag-una-una diha sa Ginoo. Kay ang Ginoo, siya nagapakigbatok, siya naga-resist sa paglambo o sa pagtubo sa mga garboso ug andakan nga mga tawo. Indeed, pride goes before destruction. Sa Proverbs 3:34, nag-emphasize that God opposes the arrogant, but He grants favor and acceptance to the humble. Hinaot nga sa diha nga ikaw nagahinuktok og nagapamalandong niini, imong angkunon ang submissive or humble attitude. Kay gitudlo kini ni Pedro, gitudlo kini ni Pablo, o gi-emphasize o gi-exemplify kini ni Ginoong Hesus. Sa diha nga ang usa ka tawo nagamapainubsanon, iyang itugyan diha sa Ginoo nga may paghulat ug pagsalig. Ang tanan niya nga mga suliran, kabalaka ug kaguol. 1 Peter 5:7, nindot ni nga sa ulohon. Casting all your cares upon him, for he careth for you. Itugyan diha ang imo tanan nga kabalaka, problema, kaguol o mga kahadlok diha sa gamhanang Dios, kay siya nagakabalaka kanato. Kanang paghulat, dili magdaso-daso, dili mag-una-una sa atong mga plano, kay ang Dios mas manggialamon, mas gamhanan, ug mas nabalaka siya kanato kaysa atong kabalaka gani sa atong kaugalingon. Busa, higala, hinaot nga ibilin dinhi sa imong hunahuna og kasing-kasing nga karong adlawa ako magmapainubsanon sa Ginoo. Maghulat ako sa iyang laraw sa akong kinabuhi. Dili ako magdali-dali. Dili ako mag-una-una. Kay ang Dios mas nabalaka, mas nasayod, mas gamhanan kay kanako. Higala, mao kini ang mensahe gikan sa pulong sa Dios karong adlaw. Akong mga pagpangamusta sa atong mga igsoon nga ania karon nagatutok sa atong Facebook Live. Ako makita dinhi kang Pastor Alan Laurista, Jewel Baldado Maramara, diha kang Pastor Arnel Medes. Pastor, thank you for replaying our programs. And then from Sister Sharon Guerra, matod pa niya, praying for God's blessings upon you, Pastor. Thank you. As you continue this ministry. God bless you and more and Inday. Mao na siya akong wife. Og salamat, higala, sa imong pagtutok dinhi sa Bais City sa 98.5 FM. Hinaot ang Ginoo.